gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Dry run sa vaccination program kontra COVID-19 nangin madinalagon. Securities and Exchange Commission may pandamangon sa ka-investment company diri sa Bacolod. Sa balita nasyonal, listahan sa mga iprioridad nga mahatagan sang bakuna batok COVID-19 ginpagwa sang Malacañang. Mga nagpositibo sa UK variants ng COVID-19 nagdangat na sa 25. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 6, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa sa aton nga mga nagamonitorya dira sa Facebook, sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Good morning dira kay Cory Vidaha sa Kuwait, sa kay Dianton Diaz sa Patria Village. Gamonitor. Pwede man nga motor siya. Pwede man nga motor, no? Kailan mo, wala man siya problema. Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning man. Kag mera kadaga loading siya pa di sa. Loading pa di. Pero good morning then of course. Unahan ta na kaya Maninay One Ball. Good Yes, morning. oo. And Maninay Ami dira no. Alma, Salamat. oh. Ami Alma gali. Salamat gid. Of course, ari ato president ba? Beautiful morning, Action Boy. Beautiful like Miss Eden. Have a great day. Oh, nalakdan ka na ni Ma'am Vanessa Mayo sa English speaking ha. English na si Kwan, si Oh, Dennis. doka level up. Kay Donsky Duligues, good morning man. Kag kay Melvin Peñafiel. Pinafiel. Good morning, Connection Boy, Connection Eden. Kay Dolly Helera, good morning. Ano nilang Sheila man? Good morning, Kag ni Dali yasa Oh. Only first name. Grabe ba? Dira sa Valladolid, of course, Ma'am Jean Hazelgon and Ma'am Sinto ko na po. Ala, nalipat ko sa isa upo daw. Si Ma'am Riza, ito ngalan. Sa Kwan? Sa Dulid? Sa Pahuan? Di ba ako saan nila damping ilang Pahuan? Unahan sang bridge pa. Ang mga Kung going ka sa south, left side na siya. left side sa Tabok Dalan. Oo. Nagbakal ko to kapag sila pa namit tamis. Very delicious. Wala mo sakop? Wala eh. Tsakto lang kwarta ko mo. Sa isa ka kilo, laban pa paaman. Taneng paaman ng akon. Ating ka ako man pati paaman. Kay Dante Makilan, good morning man. And of course, kay Bing Alim. Good morning dito ko no sa Manila. Rhea James Sarol Kapulot, good morning man. Subong man kay Jovelyn Ugiel. Good morning, Connection Boy. Si Ma'am Judy Dan na bago ko lang nakita, no? Oo. Medyo pila na kadlaw nga daw wala ko makita diri si Ma'am Judy, no? Alma Enriquez Alagon, good morning sa inyo kay sa utod niya sa may Guse. Kabalo ka na akong din ng Guse? Wala. Ay. Tupad sang gisi. Kuan sa Ilog. Guse, oh. Daw, kung di ko magsala, amo na sa ang last barangay before sang Kawayan. Hindi ko sigurado kung na muna. Basta, may dangkalan, Guse, daw muna. Guse, Nalaktawan mo action boy, si Sally Auque de Sousa. Watching from Sam Village, kuno. Stay safe and God bless everyone. Yes, okay. Russell Gomez, kag kay
kaangay sa katahom ni Miss Eden, okay na? Okay na. Nya maayong aga Aksyon Muyong boy, kaangay sa katahom ni Miss Eden, okay Ano na? man? Tadlo nga bala. Hindi ko kaya dance, hindi pa okay dance. Hindi pa okay. Hindi pa yung lakama ka gano'ng period. Sa kay Joval Trinidad, of course, still monitoring FB niya, FB, YouTube, Grabe, Transistor nakompleto. Radio. Why niya lusot? Wala dululong. Why lusot? Done sharing na si Miss Judy, no? Hindi na ko tuman. Kay Ferdinand Araneta po. Ferdinand Araneta from Laguna. Sa kay... Kompleto ba sa daan? sige, kompleton. Ferdinand Araneta. ah. Ferdinand Araneta, morning from Laguna. Ako na rin mabasa ko si Ma actually. Ano ko na, mag-isang Sige. Ikaw na. Kay Arman Regalado, good morning. Action Eden and Migo Boy, monitor lang kami dire. Salamat. Sir Lito Dayap, good morning man. Ma'am Pinky Turwell, happy Saturday morning. Still watching live from Barangay Villamonte. Salamat. Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08, detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpatigayon sang pilot COVID-19 vaccination program simulation exercise ang Bacolod Emergency Operations Center sa Villamonte Covered Court sa Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, luyang makitaan sang EOC ang aktual nga proseso sa pagpabakuna, kalakip na ang mga mahimo matamo sa aktual nga vaccination. Duran pa sang alkalde, isa ka bentaha nga dako sa Bacolod amo nga may kasugtanan na ini sa AstraZeneca Pharmaceuticals kag nagakulugan nga may sigurado na nga supply sang bakuna ginapaabot ang syudad. Bangod sini kinahanglan sang maidid nga preparasyon ang pagpatigaan sang vaccination agud nga mangin madnilagon ini sa palaabuton. Ang Bacolod EOC nagdihon sang kaugalingon nga vaccination procedure. Gin-assess man sang Department of Health ang simulation exercise. Flu vaccine ang gingamit sa simulation exercise. Ginkumpirmar ni Lunardia nga may masunod pa nga simulation exercises. Ginakabig naman ni Bacolod Emergency Center Deputy for Operations Dr. Chris Sorongon nga madinalagon ang ginpatigaan nga dry run sa syudad bilang preparasyon sa vaccination program sa gobyerno batok naman sa COVID-19. Sa interview sa Action Firing Line, ginpasalamatan ni Sorongon ang tanan nga nagbulig agud matigaan ang dry run, subong man ang mga persona nga voluntaryo nagpartisipar. Sunod kay Sorongon, pila sa mga ginalantaw sinikon nga ang makabig nga madinalagon ang dry run tungod nga kada ahensya nga may papel sa vaccination, alerto nga nagatrabaho sa ila sini obligasyon. Gin-ehemplo ni Sorongon ang kadasigon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pag-akto sang may mga persona nga nagbatsyag sang adverse effects sang ginbakunahan. Kumpiyansa si Sorongon nga handa ng syudad sa aktual nga vaccination program batok naman sa COVID-19. Gindayaw naman ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang dedikasyon kag maidid nga trabaho sa Bacolod Emergency Operations Center. Sunod sa kay Lunardia, isa nga nagapamatud sang kapisan kag sinseridad sang EOC, amo ang maidid nga preparasyon sa palabuton nga vaccination. Dugan pa ni Lunardia, padayon ang pagtuon sang EOC sa epektibo nga sistema sang vaccination, rason nga ang ginahimo ang simulation exercise. Ginkumpirmar man ni Lunardia nga ang EOC ang nagdihon na sang COVID-19 vaccination plan nga ginsumater sa Department of Health. Ginklaro sang alkalde nga ang proseso nga ginasunod sa simulation exercise ang ginatun-an sang maayo sang Emergency Operations Center. Naglabot naman sa 23,525 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 69 ang bag-o nga kaso ng virus. Nanguna ang probinsya sa Iloilo nga may 33 ka bag-o nga kaso nga ginalakipan sa 31 ka local case.
cases kag duha ka returning overseas Filipinos. Ginsundan sa Iloilo City nga may 23 nga ginalakipan sang 18 ka local cases, 5 ka returning overseas Filipinos kag isa naman ka apor. Aklan nga may 5 ka local case, Negros Occidental nga may 4 nga ginalakipan sang 3 ka LSI kag isa ka local case, Bacolod City nga may 2 nga ginalakipan sa isa ka apor kag isa ka local case kag Antique nga may isa ka local case. Samtang 55 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 21,657 kag nagapabilin sa 102 ang death toll matapos nga wala sang bag-o nga napatay. Yara naman sa 1,169 ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpaandaman sang Securities and Exchange Commission ang publiko angot sa isa ka kompanya nga arestado sa SEC apang wala sang secondary license agon magpang-solicit sa mga investment. Sunod kay Attorney Annabel Raspal, OIC sang SEC Bacolod, madamo na sila sang complaints nga nabaton angot sa RGS World Marketing Corporation sa din kung mag-invest sang 1,000 ka pesos, 3,500 pesos ang mabalik. Duran pa ni Raspal, ginatagan nila sang tsansa nga makapaatag ang mga opisyal sa mga kompanya sa pagpanguna sila CEO nga si Rodolfo Salarda. Kagin pahag sini nga mayara sila sa mga beauty products kag frozen foods nga ginabaligya apan sunod kay Raspal. Madamo na sa reklamo nga wala man sang produkto ang ginahatag sa baylo, ginainganyo sila nga magpang-recruit agud mas madamo pa mag-invest sa ila kompanya. Palayag ni Raspal, wala sang secondary license ang nasambit nga kompanya nga magapahanugot kung tani nga makasulisit nga magakuha sang investment sa publiko. Sa karon paraan pang pagbaton sang sex ang reklamo sa mga pumuluyo nga naghatag sang investment kag wala na ginhatagan sang payout. Tungod nga RGS World Marketing Corporation sa karehistrado pa na corporation under SEC, gintagaan namon ni tsansa ang mga opisyalis nga mag-eksplikar, no? Ang nagahambal sila nga ang 1,000 mangin 3,500. Ang kabahin sa pahag ni Attorney Annabel Raspal, OIC sang SEC Bacolod. Sa iban pa nga balita, lokal ginatindugan ni Police Major Rolly Pondevilla, hepe sang sila PNP nga wala sang violation sa iya ginhimo sa 39 ka mga individual nga nagkaladakpan nga naglapas sa health protocol nga ginpalakat sa dalanon sang amo nga syudad. Sunod kay Pondevilla halin sa estasyon sang police padulong sa covered court, ang tuman kalapit kag kun nagalakat nga naga hands forward, inibangod ginapatuman sini ang social distancing. Dugang sang hepe gindala ang mga nadakpan sa covered court agod i-seminar kag pahangpon sa ila na komiter nga violation batok naman sa virus nga COVID-19. Palayag pa sini kung sundo ng ordinansa sang syudad, dapat ginpabayad sila sang 1,000 ka pesos nga penalidad sa baylo gin seminar gid lang kag ginhatagan man gilayon sang face mask kag gin papauli. Nalapaka naman ang nawala nga batiis sa kababae sa aksidente sa motorsiklo kag truck sa highway sang issue sa Banwa sang Kawayan kahapon sang aga. Ang biktima kilala kay Clear Lorejo, 21 anyos, dalaga, kapumuluyo sa Purok 4, Barangay Kalamandaan, sa Muman nga Banwa. Napilasan na ng driver sa motorsiklo nga si Elmer Dave Caro, 17 anyos. Kaya isa pa nga angkas nga Iloy Sineo, ginkilala kay Emeline Caro, 38 anyos, tanan pumuluyo sa Muman nga Barangay. Ginkilala naman ang driver sa truck nga si Jobert Abelo, 42 anyos, pumuluyo sa Barangay Tuyum sa Muman nga Banwa. Sunod kay Police Corporal Raisin Bon Rivera, traffic investigators ang Kawayan PNP, 3 sila nga nagasakay sa motorsiklo. Yara sa pangulihi si Claire, samtang nagpadalagan si Elmer, hinali nga nagtabok ang isa ka ido, kag ila na mungguan. Nagtabok si Claire sa piyak nga dalan sa din na padulong man ang truck, kag lapakan ang tiil sinisang pangulihi nga goma. Doon pa ni Rivera, bangod nga 17 anyos ang driver. Wala gid sang lisensya, wala man sang helmet sila nga 3. Palayag pa sa investigador, may areglo nga matabo sa magtimbang nga bahin. Sa katapusan nga balita lokal, nakuha naman sang armas luthang ang isa ka truck driver sa sitio Budiawe, Barangay Punao, syudad sang San Carlos. Ang arestado ginkilala kay Henry Recopelacion, 43 anyos, kag residente sang sitio Kalubihan, Barangay San Isidro, Banwa naman sang Calatrava. Nagresponde ang San Carlos PNP sa isa ka insidente kag patigan sang Oplan Sita sang nakitaan sang kapulisan si Recopelacion nga nagabitbit sang kalibre 22 revolver kag 4 ka bala nga wala pa makalupok. Ang suspect sa ang priso karon sa custodial facilities ng San Carlos PNP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15.
Listahan sa mga i-prioridad nga mahatagan sang bakuna batok COVID-19 ginpagawa sang Malacañang. Samtang mga nagpositibo sa UK variant sang COVID-19 nagdangat na sa 25. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kay Pinky Terwell, good morning dira sa imo sa may Barangay Villamonte, no? Kay Jodenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Kay Lily King dira sa London. Sa kay Remia Garcia, good morning man. Of course, kaupo na dan si Juan Bolgalio. Gasundan na yung sila pero mga duwa. Perfect. Na istorya na alas ano tama online. Pero kung na bukas na dayon sila ya basta ato na yung programa, no? Oo, yes. Alex Montesa, good morning man. Ano si Dennis yaw niya kay hambal. Wait, sa. Ano libog ulo ko si mo Dennis si Joey Airo, may agaman. Sakay Lisa Castellano Parungaw from Cabanatuan City. Wow. Oy, ang classmate ko sa Japan, si Paul Andrew Chico. Ohayo gozaimasu. Good morning, Paul. Ohayo gozaimasu, minasan. After kami ni Paul, pag-graduate namon sa high school, after nakakulokit na pa kami jutay sa college. Pero after kami nakita na nagkaroon Aksyon Eden, mga 25 to 30 years. Wow. Kahit tayo kami last time, kaya papuli daw nagtipon-tipon kami daw pila mga grupo. Sa Japan na ni saya. Dito na ito sa stay. Dito na ito sa Puyo. Yes, dito na sa Puyo. Doon may restaurant nito sa Balamo. Wow. Good morning, Maninoy. Maninoy tayo. Talaka. Homa Lumena, good morning man. Giovanni Supe sa Canada, good morning dira sa imo. Joseph Routs? Kuan maniguro? From Cebu. From Cebu? Cebu ni siya? Okay. Terotes Ha? Rot. Hello, grabe. Grabe ka harsh sa imo.
Malay mo ya. Si Butuod. Tete Huka Teatangata. Belated happy birthday ka na kay Victor Hebron sang Bago City. Happy birthday. Feeling ko si Iceman, taga Bago man mo. Siguro. Taga dito siguro eh. Kasi manwa ko paniblaw. Hindi ta kantahan kay belated. Among on the day lang. Correct. Mano sa Vicente Estemar. Good morning ta sa imo, bro. Thank you, Gid. No? Kelly Jelly. Happy weekend sa family niya man sa Barangay Pandanon, DSB, kagay Mr. Beboy Villasor, kag everyone who is watching. Sige. Hari na si Ma'am Vanessa, oh. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo. Cold gig kaayo, connection boy. Ilang nga weekend. Ba't pila na ning ilang nga temperature dito, Ba't pila na nga negative na? Sige. Kay Ephraim Aruz, good morning man. Maria Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melchu, kag Aplahasan Sawi, sang La Carlota from Canada. Thank you so much. Dala ka nalaktawan mo si Kwan, si Rabia. Mateo? Viloria. Rabia Viloria, good morning. Action Radio, keep safe. Kay Maui Cañada Jr. Yes, ako na yung amigo. Good morning man. Sa Sumag na. Sa Sumag, good. Kay Bia Jonathan, good morning, Action Kumare and Action Boy. Aga pa natin sa Gapon. Nagano naman siya. Nag-deliver sa ensaymada. Wow, tali sa pumera, pagid ba no? Order ka huwag ka man nag-order, guro. Basta yung mayara, extra, wala makalabay lang siya. Mabakalta ka daw kauluya, man pa deliver ka daw pilal, pulo lang kabilog, di ba? Pulo, order ka tag 30 kabilog eh. Wow, di ko mag-get. Ang kape ko nadala mo. Sige. Wala, next week pa gani. Next week pa. Tiga. Ang bal mo gapon. Subong. Sorry, katalaon ta karon nga aton nga Miss Karistoriana ito to. Ang chata karon na. Stand by sa aton mga balita national. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpagawa na sa Malacanang ang listahan sa mga i-prioridad nga matagan sang bakuna batok sa COVID-19. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ini base man sa ginaprubahan sang Interim National Immunization Technical Advisory Group. Yara sa unang kalistahan ang frontline workers sa mga national kag local, private kag public health facilities, health professionals kag non-professionals kaangay sa mga estudyante, nursing aides, janitors, barangay health workers kag iban pa. Sunod amo ang mga senior citizens, may mga malala nga balatian nga wala nalakip sa unang prioridad. Sulod man sa listahan ang mga frontline personnel sa mga essential sectors kaangay sa uniform personnel kag sa working sectors yung pahayag sa Interagency Task Force nga essential sa noong panahon nga may enhanced community quarantine. Subong man kalakip sa prioridad ang mga pigado nga wala nalakip sa mga una sa listahan, mga manunudlo kag social workers, iban pa nga government workers kag iban pagid nga essential workers. Nagsaka naman sa 25 ang kaso sa nagpositibo sa bagong variants ng coronavirus nga una na-detect sa United Kingdom. Sunod sa DOH na dugangan sang 8 ang kaso kasunod sa ginhimo nga biosurveillance efforts ng gobyerno, University of the Philippines Philippine Genome Center, kag UP National Institutes of Health. Ginklaro sa DOH nga wala sang report angod sa iban pang variants ng virus nga ginakabalakan man sa karon sang ahensya. Umpisa sa Pebrero 16, tuig 2021, paghahalugan pa sa Interagency Task Force ang pagpasunod sa pungsod sa mga dumuluong nga mayara sang valid visa.
Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagdesisyon ng gobyerno nga magpatuman sang relaxed travel restriction sa mga dumuluong nga naisyuhan na sang visa sa Marso 20, 2020, kag valid sa gyapon tubtub sa time of entry sa Pilipinas. Sunod kay Roque, kinahanglan lamang nga mayara sang pre-booked nga accommodation sang 6 kagabi sa isa ka accredited quarantine hotel o facility. Ginakinanglan mag-test ang COVID-19 sa quarantine hotel o facility sa ika-6 nga adlaw, kag kinahanglan nila nga makahimo sang maximum capacity sang inbound passengers kag port and kag date of entry. Ginpahig pa ni Roque ang Commissioner sa Bureau of Immigration ang may exclusive prerogative nga pagdesisyon kung i-waive o kung i-recall ang pagsulod sa isa ka foreign national. Ginpahayag naman sa Department of Health kag Department of Trade and Industry nga mga laboratorio mahimo magkapanubo sa presyo sa ilang COVID-19 testing sa presyo nga ginmando man sang gobyerno. Sa joint statement sa DOH kag DTI, ginklaro nga ang pribado kag pampubliko nga mga laboratorio ang mahimo nga makapanubo sa presyo nga nakabutang sa DOH Circular Number 2020-0391. Nagwa ang statement sa duha ka ahensya matapos ang report nga may mga laboratorio nga hindi makapanubo sa ilang presyo bangod sa existing nga presyo nga gintalana sa DOH kag sa kabalaka nga papanaugan sang penalidad. Nadugangan sa 1894 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 533,587. Ginpahayag sa DOH ang 397 man ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 488,274. Kag 61 naman ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 11,058 ang death toll. Samtang mayara sang 34,255 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa iban pa nga balita national, ginpadakop naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang smugglers kag hoarders sa mga agricultural products agon mapunggan ang padayon nga pagsaka sang presyo sang karne sang baboy kag manok. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ginmandoan ni Duterte ang Trade kag Agricultural Departments nga makig-angon sa naglain-lain nga nagapatuman sang layi agod dakpon ang mga nagapamintaha sa sitwasyon sa piyak sang COVID-19 pandemic. Ginaprubahan ni Duterte ang rekomendasyon sang Agricultural Department nga magtukod sa isa ka task group on economic intelligence para sa pagdakop sa mga smugglers kag profiteers. Sunod pa kay Nograles, iduso man sa DA ang pag-review sang minimum access volume o kunang volume sang agricultural commodity nga mahimo i-import nga mas manubo ang buwis. Nakarecord naman sang 2-year record bilang pinakamarasig inflation ang para sa bulan sang Enero 2021. Sa report ng Philippine Statistics Authority, naka-record sang 4.9% nga inflation para sa mga nagapangunang balaklon sa merkado. Kalakip sa mga rason sa pagtaas sa presyo ang problema ini sa supply sang karne, bangod sang African swine fever, kaga ang epekto sang COVID-19 pandemic. Pila sa mga madasig nga nagtaas ang presyo amo ang karne nga nagsaka ini sang 12.6%, isda 3.6%, ang mantika may pagsaka sang 4.4%, ang prutas 11.7% kag ang utan amo may pinakataas nga pagsaka nga may 19.2%. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro naman sang newly installed nga IFP Chief of Staff nga si Lieutenant General Cirilito Sobejana nga hindi mag-red tag sa mga individual ang militar kung wala sang nagakaigo nga ebidensya. Sunod kay Sobejana, hindi na pagdugangan ang sala nga nahimo nga sadto nga nag-red tag sang inosente nga mga tawo. Ginpasiguro ni Sobejana nga istrikto nga magasunod ang militar sa tawhanon nga kinamatarong kag international humanitarian law. Ginpromesa man ni Sobejana nga hindi na nilaliwat pagsuliton ang nahimo nga sala kag maghalong na ang AFP sa paghimo sang tikang may angot naman sa red tagging. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Good morning, anay dira kay Maria Luisa Luing Nelos. Good morning sa imo, kay Teresa Ichaus, kag Jan Calago, nya kag gwapa gid kay Action Eden. Hindi siya ka Hindi siya ka move on. Charot lang. Kay Rona Rihida Trava, good morning madra sa imo Ron, kag kay Jan Calago. Okay? So, standby na kita mga ka-aksyon sa aton Action Report, second portion. Mangin po ninyo sa Action, Fred Salanga. Balikay naman kita sa aton dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Nag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.